Pinirmahan ni Iloilo City Mayor Jerry Petrañas ang release order sa Service Recognition o SRI kay gratuity pay sa mga empleyado sa Iloilo City Hall sang Lunes, Disyembre 23. Lakip sa mga ginpirmahan sang alkalde ang Service Recognition Incentive sa mga empleyado nga nagabalor sang 20,000 pesos kay gratuity pay para sa mga contract of service kag job order nga nagabalor sang 7,000 or nahibaloan nga nabugusan sang 8,000 ka mga job hires kag contract of service kag 2,000 naman ka regular employees ng Iloilo City Hall. Samtang ang magluwas sa SRI kag gratuity pay nakabalon pagid sa collective negotiation agreement o kon SNA nga 30,000 pesos ang mga regular nga empleyado sa City Hall. Report nagikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyon ng Trust Company na balita serbisyo publiko. Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.